Hindi mo gid mabalaan kung ano kadako sang epekto sang isa lang ka simple na funny nga video ukon joke. Kada mag-post ako sang makahalakhak nga content, hindi lang ina para magpatawa, kundi isa ko ina kagamay nga paagi agud mabuligan ang iban nga iyara sa kasubo, kabudlay, kag kakulba. Base subong nga syon, may tawo nga nagaantos sang pinakabudlay nga adlaw sang iya kabuhi, kag ang imo lang nga joke ang nakahatag sa iya sang gamay nga rason nga mag-smile liwat. Base may tawo nga nagauyat sang mabugat nga problema, pero tungod sa imo nga content, nakagininhawa siya bisan gamay lang. Amo na ang gahom sang pagpanghatag sang katawa, hindi mo gid mabalaan kon sino ang nangin kinahanglan sinasubong. Sa tanan nga content creator nga nagapahalin kasubo kag nagadala kalipay, padayon lang. Hindi lang kita nagaobra content, nagaobra man kita sang paglaom, katawhayan, kag kalipay para sa iban. Ibaligyata ang kasubo, baylo sa katawa. Isa ka post, isa ka kalipay.